Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Huwebes, Oktubre 22, tuig 2020. Ako ang inyong tag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. High school teacher nadakpan sa bypass operation sa syudad sang Himamaylan. GSO magapatuman sang hugot nga monitoring sa posible pagdagsa sang tawo sa public cemetery antes ang temporary closure. Sa balita national, 13 ka mga preso sa Caloocan nga positibo sa rapid test nakapalagyo kay nasang kaagahon. DOJ gina-review ang 100 million peso deal sang PRC kag PhilHealth sa pagpatigayon sang COVID testing. Sa balita international, COVID-19 cases sa India masobra na sa 7.7 million. Sa sports balita, Stan Van Gundy bagong head coach sang Pelicans. Kag sa showbiz balita, Carol Banawa nakatapos ang bachelor's degree nursing sa Grand Canyon University. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita,
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa Otso Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Nadakpan sa bypass operation ng Seka Public School teacher sa may pulok Masinadjahon, Barangay Karadyoan sa may syudad sang Himamaylan. Suno kay Police Major Romeo Vargas ang hepe sang Himamaylan PNP kaso nga pagbaligya kag paghupot sa illegal nga droga sa Dalon San Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sang suspect nga ginklala kay Stephen Aricevita. Suno kay Vargas, ang suspect ang madugay na nga nagabaligya sa illegal nga droga kag sinigid lamang na tiyempuhan kag nabaklan na. Ang suspect ang sa physical education teacher sa Kabangkalan National High School kag nag-umpisa ni sadtong 2012 kag nangindan sa Trainor. Tumandok sang banwas ang binalabagan si Aricevita apang nagatudo sa Kabangkalan kag aligara kada pauli nagahapit ini sa malabyan nga mga banwa o konsyudad kag nagabaligya sang illegal nga droga. Ginapausisa man ni Vargas ang impormasyon nga ginaligar may mga pending ini nga kaso nga estafa. Ang suspect ang nakuhaan sang balor 97,000 pesos nga balor sang suspected shabu, drug paraphernalia 290 pesos nga posible benta, cellular phone kag motorsiklo. Mga alas 4, mga alaon na 45 sa hapon, October 21. Dito sa may purok Masinadjahon, nagkanda kami sa bypass operation sa iya. O nagresulta sa recovery sir sa isa ka big transparent plastic sachet na may unod nga shabu. Udaw sa kapulto, wala na sir. Nabatyan ng hepe sang Himamaylan PNP, Police Major Romeo Vargas. Natala na nga magpatigayon sang hugot nga monitoring ang talatapan sang General Services Office o kon GSO diri sa may syudad sa Bacolod angon sa posible pagdagsa sang publiko sa mga public cemetery sa palibot sang syudad antes pa man ang temporary closure nga ipatuman sang syudad umpisa Oktubre 29 tubtob Nobyembre 4. Suno kay Bacolod City GSO Head Jerome Solinapa, ilan na nga ginaantisipar ini nga sitwasyon angot sa ginapaabot nga pagpadulong sang publiko sa mga patio agod sa pagbisita sang ilang mga minatay. Suno kay Solinap, iyan na nga ginhatagan sang instruction ang natungdan nga mga caretakers sang pampubliko nga mga sementeryo agod di pasiguro nga mapadayon ang pagpatuman sa nagakaigo nga health protocol bilang proteksyon sa ginakabalak-an nga paglapta sang COVID-19. Kung ang advisory nga kung magpagtugiman sila, hindi agad grupo-grupo, kundi amat-amat lang, social distancing dito yung observe kag ang face mask dito pinanglanan dito, gamay-gamay lang ng apersa dati hindi dito pa natapo at yun ang tao nga makalatog dito every day. Dapat yan si GSO Head Jerome Solinap. Sa iban nga balita lokal, ginsumeter na ni Provincial Incident Management Team o PIMT Commander Zfar Gerhard Kelian kay Negros Occidental Governor Bong Lacson ang proposed protocol sa liwat nga pagbukas ng Capital Lagunen Park. Suno kay Kelian, sa siya proposal ang mga pagsulundan nga dapat tumanon sa mga magasulod sa Laguna. Ining kabahin sa gihapon sa health protocol sang probinsya gud mapunggan ang pagdamo sa kaso sang COVID-19. Sadtong Marso, temporaryo nga ginpasiradaan ang lagun agud manikawan na pagtipon-tipon sa mga tao. Ang 3 ka hektarya nga lagun ang bantog nga lugar nga masamigi ng katuan sa mga tao para mag-ehersisyo, mag-relax kag maglagaw-lagaw. Ining nahamtang sa tubangan sang building sang Kapitolyo Provincial sa siyudad sang Bacolod kag ginadumalahan sang gobyerno provincial. Actually, nakasubmit ako kay Gob, no, sa atong nga protocol. We have also discussed the opening, finalize na lang natin and then to proceed with the opening with the limited access ng anay. The lagoon is only anay for exercise like jogging and walking, no. Dapat yan si PIMT Commander Zfar Gerhard Kelian. Formal nga ginlansar sa Bureau of Fire Protection sa may syudad sa Bacolod ang Mobile Business One-Stop Shop o kon MBOS sa may SM City Bacolod kahapon nga adlaw Miyerkules. Suno kay Bacolod Fire Marshal Chief Inspector Publio Plotanya,
Tuyo sang ilang hensya nga madulong sang ila talatapan ang serbisyo sa tawo labi na sa mga negosyante nga wala pa nakaproseso sa ila fire safety inspection certificate matapos nga nauntat bangon sa COVID-19 pandemic. Suno kay Plotanya, plano man sa ilang hensya nga mabuligan ang mga negosyante nga maproseso ang mga papeles sa mga ini sa mas madali nga panahon nakip ng mga balayran sa fire code. Ang iban pang mga transaksyon base man sa RA 9514 o kon Fire Code of the Philippines. Pandemic, nagligan. Wala ka bala makakandak inspection. Ang atong mga client, wala ka secure sa ilang fire safety inspection certificate. So, nag-ano kita nga i-mobile na siya para makita ka to those nga mga business establishment nga wala pa makaprocess ang ilang fire safety inspection certificate or other fire clearances nga kinanglanon pag-process ang ilang mga permits. Dapat yan si Bacolod Fire Marshal Plotanya. Sa katapusan nga balita lokal, ginkompirmar ni Engineer NG Martupas ang OYC Head sang Industry Development Division si dalot sang Department of Trade and Industry nga naghangat na sa mas sobra 300 ka mga negosyo sa may syudad sa Bacolod ang nagsira bangod sa COVID-19. Sa pagpakig-angot ni Tupas sa Business Permit and Licensing Office sa syudad, naglambot na sa 304 ka mga establishmento ang nagsira umpisa bulan sang Marso tubtob Setyembre karon nga tuig. Suno kay Tupas sa personal man nga nagpadulong sa Business Permit and Licensing Division sa syudad, ang pila ka mga negosyante kag nagpabalong at temporaryo nga masarado sang ilang nga negosyo bangod sa kaperdehan na tugas sang COVID-19. Madumduman nga sang tinalikdan nga bulan, una na ginpahayag ni Tupas nga 471 ka mga negosyo sa Negros Occidental ang nagsiraman bangod sa COVID-19 pandemic. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 14 Aksyon Radio Philippine Standard Time, GTX 500 capsule mga ka-aksyon para sa inyong complete nga management. Mag GTX 500. Sa balita, sa aksyon. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Lasay sa 15 Action Radio Philippine Standard Time, maghatag kita na isang pamaskwa early nga Christmas gift sa mga ka-aksyon naton nga nag-monitor sa aton nga evening newscast. And this time, aton i-check ang isa sa mga nagpasakop sa promo sa Aksyon Radio Bacolod. Ang sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Sa karon gina-check naton ang linya sang nagabutan naton mga ka-aksyon, no? Kay kadamo-damo diri sang entries nga ginpadala sa GYEZ Aksyon Radio Bacolod. So temprano nga pamaskwa 500 pesos ang mabatunan sa aton sining lucky winner tonight karon nga Thursday night mga ka-aksyon. Ara na nagaring na, i-check naton, no? Ang aton sining lucky winner kung bala nag-monitor siya. Hello. Hello, mayong gabi tatay. Hello, mayong gabi ma. Mayong gabi, sino yung mga pangalan? Danilo Pasilan. Danilo Pasilan, pilang edad kag taga din? 57. 57. Hindi na tayo mga kaksyon na kay bala noon nga naga-monitor siya bangod naga-feedback ang iya sining monitor. Tatay, sino ang imo sining ka-istorya sa piyak nga linya? Dali lang. Oh, si tatay. Oo, pero naga-monitor siya kay bation ang feedback, no, ang monitor sa nga sining transistor radio mga kaksyon. Pero by the way tatay, taga din ka gani? Dili sa quad, sa Mansilingan. Oo, sa din nga Purok. Porok Punay.
Puro ko Punay, Barangay Bansilingan. Barangay Masilingan. Oo. So, tatay, may sabat ka na kung sino ang kaupod mo sa piyak na niya? Dali pa. Dali lang, gid. Bila po ako sa listahan. Okay, pero no worries, tatay. Bangod, balano naman, obvious, nga avid listener ka sa Aksyon Radio Bacolod. Winner ka na sang 500 pesos, tatay, nga cash gikan diri sa may Aksyon Radio Bacolod. So by the way, tatay, this is Dale Salazar, no? Dale Salazar, o nalipat si tatay. Sige, congratulations and advance Merry Christmas. Halong, lasay sa 18 Aksyon Radio Philippine Standard Time, detalye sang balita nasyonal. Pagkatapos, gid lamang sini. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio, salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Sagsag ang mga kalintangan Responsable at pagbalita Pagdahin na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran Lasay sa 24 Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sang Balita National. Nakapalagyo ang 13 ka mga preso sa temporary detention facility sa may Caloocan City Police Station na kainasang kagahon na Webes. Suno kay Caloocan Police Chief Colonel Dario Menor, ang mga nakapalagyong preso ang positibo sa COVID-19 rapid test at kinahanglan pa nga ipaidalom sa confirmatory nga RT-PCR test. Makitaan sa CCTV footage ang mga preso ang nagpalagyo sa isa ka buho sa portion sang concrete room nga nagserbe nila nga detention cell. Mayara sang 31 ka mga preso sa sulod sang room sang Caloocan City Hall Custodial Facility Unit antes nga ginsaylo sa BJMP facilities. 15 ang nagtinguha nga magpalagyo pero duha ang nadakpan. Ang mga preso mga nagapangatubang sa kaso nga possession of illegal drugs sa illegal firearms. Padayon sa karon ang hot pursuit kagang pag-imbestigar sa jailbreak. Posible naman nga makasuhan ang mga nagabantay sa pasilidad sang natabo ang insidente. Gina-review sang DOJ ang 100 million pesos nga agreement sa tunga sang PhilHealth kag Philippine Red Cross akon PRC sa pagpatigayon sang COVID-19 test. Suno kay Justice Secretary Minardo Guevara, ang iya departamento ang nagahimo sang review kag magapagawa sang legal opinion subong nga semana. Sa idalom sang Memorandum of Agreement akon MOA, ang PhilHealth ang nagahatag sang advance payment nga 100 million pesos sa PRC para sa COVID-19 testing. Suno kay Guevara, nagpangabay man sa iya si PhilHealth Chief Dante Giran sang opinion ang sa MOA antes nga maghimong PhilHealth sang desisyon nga magbayad sang ilang utang sa PRC. Sa Oktubre 14 sang ginuntat sang Red Cross ang pagpatigayon sang test nga gina-charge sa PhilHealth bago nagdangat na sa masobra 900 milyones pesos ang ilang utang sa organisasyon. Sa katapusan nga Balita National, gin-question ni Senador Risa Hontiveros ang pagnubo or pag-iban sang 2 billion pesos nga 2021 budget sa 33 tanan kay mga national kag regional government hospitals nga posible makaapekto sa COVID-19 response sang Pilipinas. Sa isa ka statement ginpahayag ni Hontiveros nga 3 sa mga hospital nga naibanan ang pondo ang major COVID referral centers sa mga syudad nga may mataas nga kaso sang COVID-19. Suno sa senadora ang bilyones pesos nga iban sa pondo sa tunga sang pandemya ang magaresulta posible sa paglubuman sang kapasidad sang government hospitals sa paghatag sang serbisyo kag libre nga bulong. Ginakabig ni Hontiveros nga ini ang anti-poor kag anti-people. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 27 Action Radio Philippines Standard Time. Detalye sa Balita International Sports sa entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kailangan. Responsable at ang balita pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, Editionwith, mga palagag kita sa nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary, Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo. Sa aksyon! Kagkaroon sa litalin na sang Balita International, nagdangat na sa 7.71 million ang total COVID-19 cases sa India matapos nadugangan sang 55,839 ka mga bagong mga kaso. Ang COVID-19 cases sa India ang nagnubo sang bulan sang Septembre pero nagpaandam ang mga eksperto nga posible liwat nga magsaka ang kaso samtang nagapalapit ang festival season. Ang India ang ikaduwa sa mga pungsod nga may pinakadamo ang kaso sa bugos nga kalibutan. Hagdaga panguna sa gihapon ang Estados Unidos nga may 8.3 total million COVID-19 cases. Nagapakita sa datos sang Health Ministry sang India nga may 702 ka bago nga patay sa tinalikdan nga 24 oras. Samtang India ang mayara naman sang death toll nga 116,616. Sa balita, sa aksyon! Sa sports balita, nagsugot na si Stan Van Gundy nga mangin masunod nga head coach sang New Orleans Pelicans. Si Gundy ang magaperma sang 4 ka tuig nga kontrata o upod ang Pelicans. Apisar nga wala pa sang opisyal nga statement halin sa team, pero ininanging kumpirmar ni Gundy sa social media. Sa Twitter post ni Gundy, iyagin pahayag nga hindi na siya makahulat pa nga maistorya ang mga players kag suguran ang proseso. Sa 2 Agosto, sanggin palin sang team ang anay coach nga si Alvin Gentry. Naperde ang Pelicans sang anom sa 8 ka mahampang sa bubble kag nagtapos sa 30-42 win-loss record kag hara sa ika-13 nga pwesto sa Western Conference. Sa balita, sa aksyon! Kag sa showbiz balita, ginflex ni Carol Banawa sa Instagram ang iya pinaka-latest nga achievement. Ang singer nagtapos ang iya bachelor's degree in nursing antes ning nag-edad 40 anyos. Siya naggraduar sa Grand Canyon University. Nabutang sa caption ni Banawa nga another goal achieve. Kag iya pagpasalamat siya nga bana nga nagtugot man siya nga padayunon na ang iya pagtuon na kag nagpasalamat man siya pamilya nga nagasuporta sa iya. Si Carol ang isa ka kilala nga singer sa Pilipinas antes nga nag-migrate sa US ang 2003. Nagtapos may ni bilang summa cum laude siya nga associate's degree in nursing sang 2018. Ang singer nagserbisyo man bilang frontliner nurse sa US sa tunga sang COVID-19 pandemic. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 36 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Oktubre 22, 2020. Sa luwat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.